Sa number 5, ginaalagar leader sang Kulto sa Escalante City, arestado. Nadiskobrehan sang kapulisan ang kinutkutan sa idalom sang duta sa sitio Sinambulong 2, Barangay Mabini sa Escalante City nga magaserbe kuntani nga hideout ni J.R. Escares, ang leader sa grupo nga Alpha Omega nga ginaalegar daw kasubong sang isa ka kulto. Nagapapili man siya sadto sa pagkaalkalde sa syudad sang Escalante. Pero sa nagligid nga semana, sang una nga ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga paglapas sa Presidential Decree No. 1689 o kon syndicated estafa sa Circumferential Road, Barangay Hacienda Fe, Escalante City. Suro kay Police Lieutenant Colonel Alberta C., Hepe sang Escalante City PNP, sang Lunes sang aga, liwat nga ginserbihan sang dugang nga warrant of arrest sa amuman nga kaso si Escares. Dugang pa sang pulis nga ang grupo ni Escares ang nagapangolekta sang kwarta sa ilang mga miyembro, kabaylo ang pasalig nga mahatagan sila sang balay. Si Escares ang detained karon sa Escalante City Police Station kag wala sang piyansa ang iya nga kaso.